Isyo. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna nga mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, duha ka semana nga circuit breaker lockdown, fake news, suno kay pamilyaran. DOH magapatigan sang site inspection sa posible tukuran sa Bacolod General Hospital. Sa balita nasyonal, rekomendasyon sang IATF sa quarantine restriction sa mga lugar sa Pilipinas, aprobado na ni Presidente Duterte. Third dose sa Sinovac vaccine, posible suno sa pagtuon sa eksperto sa China. Sa balita internasyonal, 3,000 ka persona sa Tokyo nagpositibo sa COVID-19 sa sulod sang isa ka adlaw. Samtang balita sa sports, Alaska Aces daog sa rain or shine matapos ang duha ka sunod-sunod nga kapierdihan. Sa balita entertainment, Rico Blanco naghalad sang kanta para kay Heidi Lindia samtang sa mga balita espesyal, mga benepisyo nga makuha sa pagkanta. Maayong aga Bacolod, mga kagabalugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Huwebes, Hulyo 29, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. Aksyon Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang Western Visayas lakip ng Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod ang maka-eksperyensya sang magalungon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanagu bangod sang southwest monsoon. Kasarangan tubtub mabaskog naman nga huyop sang hangin gikan southwest ang mamatyagan sa bugos nga isla sang Negros. Samtang ang adlaw na butlak las 5:36 kaina, magatunod naman las 6:12 karon sa gabi. Ang temperatura mamatyagan sa 28 degrees Celsius tubtob sa 32 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Life Extend. Sawadika, Bacolod! Greet lang ni Lama Barnacha, family niya sa barangay Handumanan. May ngaga ko no Kay Ma'am Jinky Dialagdon, good morning Ma'am Jinky. Kag of course, sa iya family dira sa may DSB. Dennis Nuesto, may agaman. Kay Evangeline Alontaga Bejo, good morning Action Boy. Athea Kimeriman, hello, good morning. Salamat sa padayon nga pagpamati. Margie Padilla, good morning man. Kay Rona Rihida Trava, good morning man ko no. Action Boy and Action Eden. Salamat gid sa tanan naton nga tagpalamati. Dira gali sa Alagad Radio sa may banwa sang hinubaan. Happy listening lang dira sa inyo tanan. Kamusta kamo dira do ka tawhay sang aton sila nga mga beach resorts. Kaga dugay-dugay bantayan ang detalye sa aton sini nga balita with regard sa restrictions naton diri sa Bacolod City sa province of Negros Occidental. Subong man sa Iloilo City kag sa Iloilo Province. Tuloy ang buhay. Good morning man. Kay Maninoy Juan Bolgalio, of course, nagalantaw sa gihapon. Kag good morning man sa nagapamati dira sa may Police Station 6 pero may sila nagapamati kag sa Police Station number 7. Madamo ged nga matsala. Kay Rayber Yoga, good morning man. Ara sa gihapon. Of course, Ma'am Jean Oisiser, good morning man. And kay Ma'am Jean Hesulgon, dira sa may Valladolid, sa Bebs Mangustan. Salamat gid sa inyo sinipag pamati. Okay, right. Wala pa may gasulod. Tapos mo na din kada Teres Syndrome. Yeah. Rochelle Evangelista.
Yes, of course. Tapos na siya. Oo, wala pa nakasulod ang iban. Wala pa kasulod ng iban ka kuan pa atras pa sila. Ah. Sakay Rufino Era Gabino. Dira sa may barangay Handumanan, good morning man dira sa imo, no? Yes. Kag sige. Ara na. Pag Si Ma'am Cory Vidaha, ari na. Sa gihapon, ay, kalayo pa si Muguliya kada mo na di sa dalom nga nagsulunod do si Ma'am Cory Vida itong alas 2 na morning still watching. Yes. Damo na yo si Ricky Serino, ara. Si of course si Ma'am Van Mayo kasi Ay, ara, nag-exit na ng takon kay. Si Ma'am Luing Melos, good morning. Yes. Lulit Atos Digayo. Rochelle. Adje Samilo. Good From morning. Barangay Tapi, Kabankalan. Mhm. Halin sa Samilo family. Kay Rochelle Evangelista, kay Aji Samilio, good morning man. Kay nag-comment siya liwa to. Kay Ayan Kalamba, morning, watching from Singapore. Good morning. Kay Roberto Soberano Gonzalez, good morning man, sa Barangay Kamandag, La Castellana. Salamat gid, Roberto Gonzalez. Sabi po tayo niya migali La Castellana, Miguel, ano text? Niya migali Amo na siya mga mga kabataan bala subong ko lugtasa. Oh, grabe. Datigulang. Nakakambalaw na datigulang, no. Tanan ba lang nga shortcut na? No naman. Gani mo. Mag-text shortcut kundi mag-abot sa eskwelahan wrong spelling. Kundi makuha mo sa misinterpret. Yes, oo. Sige. Jinka di Alagdon, good morning man. Dira sa Family Refuela, di Alagdon, Nagor, Apil, Torreno, kag Biligorio. Verino sang Barangay Pandanon, DSB. Okay. Ako sang alinso na ginakigan ko na si Renz kung mag-text. Text ka kompletuhon mo ha. Hindi ka maanad na sa mga text. Shortcuts. That's why mag-text na siya kompleto na siya. Perfect. Kay kompleto na siya bakuna mo. Oh, kompleto na siya. Hindi pa. Hindi pa pala. Buwas pa kami. Perfect. Buwas pa kami, second dose. Oo. So, wish me luck. So, wish me luck. Wish me luck. So, July 30, ano ganito subong? 29. 2023, ma-zombie ka na. Ay, now, na. At least, grabe, di mo na yung napapulot sa iba. Nung after 2 years, gagawin injection. Gagawin bakunahan ka, ma-zombie. yan na sang mga tangkuloy lang ang mga tangkuloy. Inakadlaw ko talaga reaction mo. Kasadya ko rin, no, kung mag-zombie. Ay, guro ko na mag-zombie. Kundi, sadya basta tanan man lang ta. Oo, ganit. Tiyan mo na ganit sadya. Aray, nano mo naman. Napanghaboy na lang niya. Kay Ryan Demi, watching from Saudi Arabia. Good morning, man. Kay Lital Cebuan. Dira sa may Pampanga, kay Winnie Keep safe guro ni. Ma'am Jinky Delagdon, kay Ma'am Vanessa Mayo, swimming subong. Gan musta na ang swimming mo? Sige, standby sa aton nga mga balita lokal. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, gintawag ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran nga fake news ang impormasyon angot sa ipatuman nga 2 ka semana nga circuit breaker lockdown sa pila ka lugar sa Pilipinas bangod sa pamahog sang Delta variant sang coronavirus. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag sang Vice Alcalde nga natalana pa lamang magasapol kang sa karon nga adlaw Huwebes ang National Interagency Task Force may kang tanan sa nasambit nga tupiko. Nagapilar si pamilaran sa publiko nga hindi magpatigilayon sa mga nagalapta nga report kag mas maayo nga veripikahon sa lehitimong source
sang impormasyon. Fake news na siya. In fact, tomorrow pa yung meeting ang National IATF. But I think ina siyang nag-viral subong is I think one of the is a recommendation of one of the I'm not so sure kung doktor siya siyang of the research. Si Vice Mayor Elcid Familiaran. Magapadulong naman ang Department of Health sa syudad sa Bacolod para sa site inspection sa lugar nga posible tukuran sa Bacolod General Hospital. Ini matapos nga damlag lang in pabalo sa DOH si Congressman Greg Gasataya nga ginlakip na sa Department of Budget and Management ang pondo para sa pagtukod sa hospital sa 2022 National Expenditure Program. Sunod kay Gasataya, tinalikdan nga semana sa ginpabalo siya sa DOH nga magapadulong ini sa Bacolod para sa site inspection pero wala pa sang patod nga petsa. Nagpangabay man si Gasataya sa DPWH kag DOH nga maghimo sa perspective sing hospital nga kinahanglanon kun nga kinahanglan mapondohan ang ini nga proyekto bilang preparasyon sa natalanang budget deliberations sa Kongreso. Sunod sa kongresista, hindi pa niya mapalayag ang mga lugar nga posible tukuran sa hospital pero nagapabilin pa nga bukas sa tion nga may luyag pa magtanyag sang ila propiedad. I already requested DPWH and Department of Health nga maghimo sang perspective sang hospital. Kay ina nga perspective will be one of the basis no nga aton i-present during the budget deliberations. Si Congressman Greg Gasataya. Magabukas na ang vaccination center sa City Mall sa Golden Field sa Barangay Singkang Airport sa karon nga adlaw Biyernes. Akong boss nga adlaw Biyernes sa interview sa Aksyon firing line ginpahayag ni Bacolod City Administrator M. Ang makomodar sa bagong vaccination center ang mayara sa sur nga mga barangay. Duwa pa ni Ang, ginapaabot nga magbukas man ang vaccination center sa City Mall Mandalagan nga sa karon ginaareglo pa ang lugar tungod okupado pa sa karon. Samtang ginanunsyo ni Ang nga sadtong Martes na ubos ang doses ng Johnson & Johnson COVID-19 vaccine. So may additional para hindi nagid maginuto mga taga diri na yon sa south halin kada sa Punta Taytay sumag pahanukoy tangob bastang mga malapit na sa Alihis, abi? sa south Alihis Singkang? Okay. Pwede na sila Singkang pwede na sila sa dira na sa Golden Field. Isa ka semana nga naka-record ng Negros Occidental sa sunod-sunod nga pagnubo sa aktibong nga kaso sa COVID-19. Sa datos ng Provincial Incident Management Team, nag-umpisang pagnubo sa itong Hulyo 21 sa diin ang kaso naglambot sa 1,613 gikan sa 1,623 ang Hulyo 20. Inay napadayon sa sulod sang pito kaadlaw tubtob nga nangin 1,349 na lamang sa Hulyo 27. Giyan pa ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, nagnubo naman ang occupancy rate sa mga district hospital sa probinsya. Nagapati si Diaz nga resulta ini sang mass vaccination nga ginapatigayon kontra sa COVID-19. So, family ko, nag-tip sila. Ako, inaka-upload ko bisang daw, ano ba siya may dalan ba na? So, nagalakat. So, pag-budget ko, okay naman po. Sa ako niya, ay mga rason nga nag-MGCQ ang Negros mo. Kaya nga aton cases, naglapaw patagani 2-4. Subong niya, nanalanta sa mga 1,000 plus. Naganubo ang cases ta, dapat dugay na tayo nag-MGCQ. Si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II. Liwat nga nagpositibo sa coronavirus disease si Provincial Disaster Management Program Division Head kag Provincial Incident Management Team Commander Dr. Sefard Gerard Cailian. Suno kay Cailian, Biyernes, Hulyo 23, sang naglain niya pamatyag rason nga nagpa-swab test siya sang Lunes, Hulyo 26, kag nagpositibo sa COVID-19. Gin-swab test man ang miyembro sa pamilya apang lunsay nag-negatibong resulta. Gin-paidalom na sa decontamination ang opisina sang PDMPD sa Panaad Park, Mansilingan. Kagin-swab test man ang pila ka mga personnel sini nga naka-close contact kay Cailian. Marso 2021 si Cailian ang nagpositibo man sa COVID-19 sa kadlaw antes siya schedule sa unang dose ang AstraZeneca vaccine. Sa karon ini si Cailian naka-isolate sa Mambucal Resort sa Banwa sang Murcia. Sa katapusan nga balita lokal, ginaulat pa sa sangguniang panlusod sa Bacolod ang sabat sa DILG angot sa legal opinion sa proseso sa pagbulo sa nabakat nga posisyon sa nga nagtaliwan nga si Anay Konsihal Elmer C. Tilalikdan nga semana sa naaprubahan sa SP ang resolusyon nga gin-author ni Councilor Danisito Novero nga nagapangayos ng legal opinion sa DILG. Sunod kay Vice Mayor Elcid Familiaran, ang pagpangayos ng sabat sa DILG bangod sa nagkalain-lain nga interpretasyon sa pulisa angot sa proseso sa pagpili sa mabulos sa nabakante nga posisyon. Yan pa isang BCL
alkalde may abogado nga nagasiling nga ang partido sa nagtaliwang ng konsehal amo magarekomendar sang magabulos. Pero sunod kay familyaran, may iban nga interpretasyon nga number 12 councilor nga yara na karon sa ika-11 amo ang iya partido nga nagarekomendar sa magabulos. Una ginpahayag ni DILG Bacolod Director Maria Joy Meredith Madayag nga wala sang deadline sa pagrekomendar sa magabulos bangon mayara man sang quorum ang konseho. Rekomendasyon sang IATF sa quarantine restrictions, aprobado na sang presidente. Samtang third dose sang Sinovac vaccine, posible. Sunod ini sa kapagtuon sang eksperto sa China. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Yung banwa, mabugnaw na hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon, ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran, ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe. Dira sa kay Donna Jane Apura Emhada, good morning sa imo. Kay Virgil Legaspi Coloso also is watching. Kay Reno Locinario, good morning kuno sa taga Victoria sa iya pamilya. Sa Team Silay Biopower Maintenance. Ronald Hortilano, Judith Mondihar watching from La Carlota City. Kay Rosalia Salvacion, kay Ma'am Vanessa Mayo Agfur sa Body ba Matt Mayo, Doc Matt Mayo, good morning. Christine Menias Villalobos, Concepcion Rodriguez, good morning mga kuno sa mga frontliners sa Barangay Bata Facility. Sa kay Jonah Gonzaga, good morning kuno sa Gonzaga family sa Bago City. Maria Teresa Hofilenia, Raydan Velasco, kay Toto Balolot, good morning man. Slasher Sumugat, Gilvin Tenero, watching from Davao City. Kay Eden Zapanta Kasuyon, watching live from Pinaginpinan, Kabangkalan City. Ginagreet silang happy birthday sa iya sister-in-law
nga si Irene Grace Pabilyaran sa Panta kag sa yakapin nga si Irene Rose Pabilyaran Hinilya. Happy birthday sa kay Irene Grace kagay Irene Rose. Happy birthday sa inyo nga duha. Kay Ana Sinoro dira sa may La Carlota City. Good morning man. Virgo September Antonio Lo. Good morning ano kay Ricardo Villeza. Kay Miss Romela Ilustre Arevalo. May agaman Ray Baryoga. Kay Veronica Santillan Manukan. Kay Rochelle Fulgencio Susana. Kay Hil Javier. Jerry Limaco. Kay Mary Joy Camero. Kay Hada Koda. Carol Montoya. Good morning man. Weng Morales. Kay Abidra. Kay Natnat. Kay August. Good morning dira sa inyo sa Sampaloc, Manila. Kay Aming Cadenas Bering. Watching from Cebu City. Kay Inday Blaza. Good morning man sa imo. No? Sa kay Judenia Sarmiento Puig Lazaro. Maang agaman. Kay classmate ko Jean Buarom. Kag Wilfredo Siapok. Kag Lucy Siapok. Dira sa dinis lagani man sa kuangili sa Tagaytay ni sila. Din ripat na ko kung sa dinis sila. Basta good morning dira sa inyo, no? Emmy Esmeralda Dolido. Gapanghagad si Ma'am Van Swimming. Sige lang, Ma'am Van, kay abot din ang chimpo, maulupod kita swimming. No, good morning, good evening dara sa inyo sa Minnesota. Ga-swimming subong, no? Sige. Kag dira kay Susan Jaime Allen, good morning man, sa Houston, Texas. Sa kay Shirley Tadi, dira sa New York. Kag kay Migo Kofil Alonsagay, dira sa Japan. Kag kay Ma'am Eleanor Fukuda. Kag sa kay Awin Torres, diri sa Fukuda Machi, sa Hinubaan. Yan. Aksyon sexy. Sexy nang yapon si Eden, no? Naway liwat, no? No, bisa na bakunahan, kapin pa na bakunahan na, kompleto bakunan ni Aksyon Eden, eh. Kompleto bakun. May nga na kayo nga, gaw sa Johnson's, way nagali stock sa musang Johnson's. Ubos na ko no, hambal ni Emang. Oo, mayo kayo nakahingagaw ka mo. Nakahingagaw ka mo sa Johnson's. Ang konya ko diyan, no, ang ining isa mag nagnabantayan kumantan ining Moderna bla. Wala pa digoro sa aton. Wala pa gidiri sa Bacolod, no. Miskan sa national do wala pa. Si Annalisa Macaulay, sa kuan sa Galiya, tuto sa Hawaii. Annalisa Macaulay. Kilala ko ba si Macaulay Culkin? Kilala mo si Macaulay Culkin? Hindi. Ay, Home Alone? Hindi chimpo mo na yan. Tigaw sa imo sa mga mga classic classic movie. Home Alone. Home Alone the Riles lang ako. Sabi Home Alone the Riles. Si Dolphy lang yan. Home Alone. Cheche Morales. Sila niya sinutong Cheche lang. Sino to? Si Cheche lang. Cheche lang. Cheche Morales. Watching from Pasay City. At sige, standby na kita sa mga balita nasyonal. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasbara nga ton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:36. Detalya na sa mga balita nasyonal. Ginaprobahan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang rekomendasyon sa Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases nga palawigon ang General Community Quarantine with heightened restrictions sa Metro Manila umpisa Agosto 1 tubtob 15. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, aprobado man ni Duterte ang rekomendasyon sa IATF nga ipabilin ang Enhanced Community Quarantine sa syudad kag probinsya sa Iloilo, Cagayan de Oro City kag Gingoog City sa Region 10 umpisa Agosto 1 tubtob 7. Ipaidalom naman sa Modified Enhanced Community Quarantine ang Ilocos Norte sa Region 1, Bataan sa Region 3, Lapu-Lapu kag Mandawi City sa Region 7, umpisa Agosto 1 tubtob Agosto 15. Samtang ang Antique, Aklan, Bacolod City kag Capiz sa Region 6 ang sagyapo nagapaidalom sa General Community Quarantine with heightened restrictions. Suportado naman ni Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion kapila ka business leaders ang inaduso sang Octa Research Group nga duha ka semana nga circuit breaker lockdown sa National Capital Region. Sina kay Concepcion kinahanglan sang madasig nga tikan sang gobyerno tungod sa pamahog sa Delta variant sang coronavirus. Una ginrekomendar sa Octa duha ka semana nga lockdown sa NCR matapos nga naga-record ang riyon sa malapit 1,000 ka kaso sang virus sa kada adlaw bangod sa pamahog sang Delta variant. Ginpahayag naman ni Deputy Chief Implementer of Government Pandemic Task Force Vince Dizon nga bukas ang gobyerno sa ginaduso nga pag-implementar sang lockdown na matap na ang paglaptas sang Delta variant sang coronavirus. Ina ang sabat ni Dizon sang inkuhan reaksyon angot sa asosasyon sang Octa Research Group nga magpatuman sang 2-week circuit breaker lockdown sa Metro Manila kasunod sang record nga 1.33 nga reproduction numbers sang COVID-19. Suno kay Dizon, nakitaan sa gobyerno ang eksperyensya sa iban nga mga nasyon kag kinahanglan nga magpreparar man ang Pilipinas sa tanan nga opsyon nga pwede himuon. Nagwa sa karon siso kapag tuon sa mga eksperto sa China nga naganubo ang antibodies nga himo sa Sinovac COVID-19 vaccine sa sulod sang 6 ka bulan. Rason nga kinahanglan nga makahimo sang ikatatlong injection bilang booster shot. Ginpaidalom sa pagtuon ng blood samples sa 50 ka mga healthy adults nga may edad 18 tubtob 59 anyos. Ginpublish na sa China resulta sa pagtuon apang wala pa ginpaidalom sa peer review. Sa mga partisipante nga nagbalon sa 2 ka dose sa Sinovac nga may 2 tubtob 4 ka semana nga lakang, yara sa masobra 16% kag 35% lang sa ila ang may natumod nga antibodies matapos ang 6 ka bulan. Hindi pa atag kung paano ang pagnubo sa antibodies nga maka-apekto sa pagka-epektibo sa bakuna bangod wala pa man natumod ang mga scientifico ang level sa antibodies kung mabatuan ang COVID-19. Sa piyak nga bilib sa Bill program sang Duterte administration, nagalaom si Anay House Speaker kag Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano nga tutukan sang gobyerno ang digital infrastructure para sa katapusan nga 11 ka bulan sang pagpangalagad ni Presidente Duterte. Ginpahayag ni Cayetano nga importante ang Wi-Fi o kon access sa internet sa kada hambalan ang electronic learning, e-commerce kag medisina ilabi na karon nga panahon sang pandemya. Bangod sini gusto sang mamalida nga matadlong ang digital highway sang Pilipinas.
Magluwas diri gintuso ni Cayetano nga dapat man ngatagan sa pagtamod ang pangabuyan sa mga tao kag ang interes sa mga OFWs. So unlike the physical highway, nakitang-kita mo pag binibuild, hassle man na traffic, natutuwa kang may binibuild. Yung digital infrastructure hindi nakikita. So that's what I'd like na in the next 11 months, medyo tutukan talaga ng gobyerno na maayos yung digital highway natin. Because without that, para tayong panahon ng mga kotse na ang mga kalye natin ay pangkaritela pa. Diba? So gumaganda kalye, tulay, airport, seaport natin. Pero ang layo pa ng ating digital infrastructure. Si Congressman Alan Peter Cayetano. Sa katapusan nga balita national, nagapati naman si House Deputy Speaker Michael Romero dayon ang pagpasal sa ikatatlo nga bayanihan law. Sino kay Romero, may kasugtanan na sa tugasang Kongreso kag Economic Manager sa good i-consolidate ang masobra 400 bilyones pesos nga bayanihan 3 bill sa mapanubo nga ukon mas mapanubo nga kantidad. Dugang pa ni Romero nakasugtan nga pagamayo sa ukon pagamayon sa 140 tubtub 170 bilyones pesos tungod hindi dali-dali makakita sa kuhaan sa pondo apang inaligar nga nakapangita na sa pondo rason nga kumpiyansa ini nga madayon ang Bayanihan 3. Ang duga naton nga mga balita sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Pasang banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, Aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon nun kag negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon radyo bakolon man sa gihapon. Good morning kay Lito Dayap dira sa may barangay Punta Taytay. Remia Garcia, good morning man. Ana Sinoro kay Father Amber kuno, good morning. Morning. Ambet pa niyo si Amber ni, no? Sakay sa Pilar Compound. Sa La Granja, La Carlota. Sakay Hani Bahalan, watching from Kuwait. Ambot ko na muna si Yahada ko si Gingging Bahalan Si Hani, basta naglain naman sa ngalan niya. Henry Sabolbora Jr. Ana halong bida, sige. Pilton Lipura. Greet nyo lang sila ni John, Sharon, Lulit, Mary Grace.
Good morning dira sa inyo. Ate, kumusta ka nung natabo sa imo? Hindi ko ba istorya? Amo na ang imo kay kung news gani di ko ano kay kasang lagaw-lagaw. Nga bala nagkakain, nga ba tapos ang news andes ka maglagaw-lagaw? Mama, kuya. Hindi ba gina sa kwa na, mga 8,000 gano'n na sa 10,000, gano'n? Teka, tilay mo ko na ba? Oy, kay migo ko, Edward Batok Meneses. Good morning dara sa imo. Batok Meneses. Sa kwa ni sa barangay Mansilingan. Hindi na sa Batok. Batok magyapon, basta batok, hindi ka na mumpawan. Amo na, pagod ka lang always. Amo ni sa migo ko nga daw section 14. Agloen. Ginambal mo gid no, grabe ka gid sa leg ka kay section 13 ka. Ganit ta siya ko. Do para lang may kwarto kay section 14 sa section 13 ko. Perfect. At least avanse ka gamay. Torko jom ko, may agaman. Kay Diding Alohamiento. Good morning. God bless us as always, no? Migo batok ba way kagid ga text akon kun kuan kita mabanding. Wow, banding sana all. Kun kita sang task force disiplina bla. Oo. Ubos gid ka mga duwa. Duwa kami. Ibudlay kami nagaling makita nga duwa ya. Nga. Tikisa nga dan batok. Tapos ikaw ya. Sunog. Ay, hindi kitaon ko ya sus sinuli hindi ka kita si mo. Kadako si mo hindi ka kita. Dako gid ya. Ivan Malvan. Good morning man sa imo. Tagan kung na kami ni Batok maka-istoryani. Ni damo kami istoryani nga duwa mo. Uwa. Dugay na kami nga dan lakit anay mo. Oh, sige basta mana. Pero ako hindi cellphone. Amo na. Basta ka pamati ang ano. Richelle Aguarense. Greet nila si kapitan nila sa Karkar. Good morning. Salamat sa pag-read. Richelle Aguarense, no? Amo na nambal ko gina sa imo, di ba naglisensya ka sa ako, ningko basta ganyo yan, okay kalagaw-lagaw. Kaya tanawa na. Mama, kuya. Kung sa kuha na saya, kung sa ano na, nang nagpirma ang imo cellphone sa Baldusa. Kay Melvin Solidarios Abdo. Happy morning, watching live from Barangay Malingen, Bago City. Ang galingin mo ulo ko, di ba la? Anong tabo ko na ambal ni Miss Vanna yo? Ano na tabo? John Marie Valderrama. What's your menu for What's today? your menu for today? Chicken mixado with fried. Oh, bongga! Fried, saying in English bla. In English? Fried, come in. Tuloy. Ay, sorry. Tsakta? Alam, yun wala kay Aksyon boy. Kay Helen Nieves, dira sa Kaliling, kagit sa Minya, dira, good morning sa inyo. Mayang aga, gid. Regards na ko da kay sa Minya. Ma-text na ko kumakadto ko da para ka-prepare ka mo sang alimango. Wow! Shwene L. Ano ba lang ginasugid ko ba sa imos na ligad lang nga nagkadto ko to, ang alimango ngito sa sakon, isak bilog. Sobra isa ka kilo. Grabe, batok na ako ba? Perti ya, oo. Ikaw lang nagkaon. Wala ka nangatag. Ay, kami man ni Renz eh. Good. Randy Arce, good morning man. Bala, please consider my feelings. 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 Amo na kay hindi magpamutang sang kaga. Kailan lang din na sa 200 lang ito. Ang yang ano ganina, ang hindi ni sigani kay lain ni kay edge niya Ti ko mutang sa mga bunggo. Oo, ari lang man di sa gyapon no, kay wala siya sang edge na kay aga pa amo na iya Ti wala sang glass nga mo na Wala.
Ha, kasad. Sige nga bakal ka lang sa mga keypad lang para nga sa lampos-lampos mo Sa daw. tanan ng mga nautangan ko da nga may number da sa akon sa Globe. Sorry ka mo, hindi na ako kakontak si. Nga, hindi na sa. Nagapili mo na. Galing kay ti do nagbabadya, nakigalapta daan ang ano. Oo. Sige lang nga. Amo na basta matiga ulo lang. Nang malagi kayo na nga patapusa anay. Tikaulat pa yaw! Kang maglagaw-lagaw. Actually, ang na-worry kay Action Boy, ang mga, ang sa contacts ko maano man na, agaling sa mga application, bala like sa Viber, tiara ko daan sa mga PRO6 nga Viber group, ti ko maano ma-add naman liwat, liwat. Ano ko ba na ginasaw? Tan hindi lang. Hindi maguro. I-pre-over na sa. Kita ano ga silver dust na di sa puntaw. Kuan bala ibutang isang Sang ano naman na. Hindi ko pati tanan na bala. Kadugay matapos ang commercial aw. Para matapos na niya. Ay, kalan. Mura ka mo yan nga mga millennials, ano? Nga kung matabot sa cellphone, yung ganito mo, patay ka mo yan, no? Kay kami nga mga millennials pala kami, wala kami kwarta, yung baka liwat cellphone, kamo yung mga tigulang, kamo yung damo na kamo kwarta, kaya okay lang ako sa 3310. Kay keypad laman ang kinanlan nyo. Hindi na kamo kinanlan, sa kung ano. Kay Patty Grace Tembrevilla, good morning man, over mode ng audio. Output, hindi na Overmode, hindi na concern. Oo. Hinay lang ang imo nga, ano gamay, ma'am. Swerte ka gani, imo cellphone, ma'am. O, go over mode. Go over mode. Pag mag-under mode. Basi kung sa kung pagid, over mode ng audio, I don't know. Ay, kabalo. Ba't lang yun da? Tada, may mga expert kita dira. Ate, sige, standby na kita sa atong dugang nga mga balita. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:52. Sa detalye na sa Balita International, naglamot sa 3,000 ka persona sa Tokyo ang nagpositibo sa COVID-19 matapos ang ikaduhang adlaw sang hinampang sa report na yung pinakadamo nga na record nga kaso sa sulod sa isa ka adlaw, umpisa sang nagsugod ang pandemya. Dugang pa nagaka-pressure naman sa karon ng mga hospital bangod madamo ang gina-admit. Samtang plano naman sa 3 ka gobernador sa katupad nga lugar sa Tokyo nga magdeklarar sang state of emergency sa ila rehiyon bangod sa nagaka-record nga kaso sa COVID-19. Sa balita sa patay sa pangnegosyo, wala labot sa dugang nga proteksyon kontra COVID-19. Ang mga fully vaccinated individuals ang maka-avail sa mga discounts sa mga participating stores. Ini ang inisyatibo sa pila ka mga grupo kaangay sa Task Force T3 kag ingat-angat bakuna lahat nga kampanya agon mainganyo nga magpabakuna ang mga tao. Pila sa mga stores nga nagtandag sa discount among Burger King, Chow King, Goldilocks, Greenwich, Jollibee, McDonald's, Krispy Kreme, Macau Imperial, Max, Pancake House, Potato Corner, Red Ribbon, Shakey's, Vikings, kag may iban pa. Sa karon, naglambot na sa 6.8 milyones ang fully vaccinated nga mga Pinoy. Sa foreign currency exchange rate ng US dollar, may 50 pesos kag 23 centimos, Singapore dollar, 37 pesos kag 3 centimos, ang Hong Kong dollar, 6 pesos kag 46 centimos. Sa ato naman nga Balita Entertainment, nag-release ang re-recorded versions ng kanta sa River Maya nga Alab ng Puso si Rico Blanco para sa Tokyo Olympics. Gold medalist nga si Heidelin Diaz, ang anay lead singer sa River Maya, nag-release ng acoustic versions ng Alab ng Puso. Ginpasalamatan sini Olympian mga nagserbe nga inspirasyon sa iya. Sino kay Blanco pares nga palangga sini music exports kag bata pa lang siya, napapansaran sini kung maabot ba lang tion nga makakuha ang Pilipinas ang bulawan nga medalya sa kaangay nga kompetisyon kag si Diaz ang naghatag sini sa Pilipinas.
Daog ang Alaska Aces batok sa Rain or Shine sa score nga 74-48 sa 2021 PBA Philippine Cup nga ginatigaan sa Inari Sports Arena sa siyudad ng Pasig. Naibaluan ang 48 puntos ang pinakamanubo nga score nga record sa kasaysayan sa Rain or Shine. Kay kadua nga pinakanubo nga score sa kasaysayan sa PBA. Sunod kay Alaska coach Jeff Carriazo, isa sa nanging inspirasyon sa kadalagan nila mong kapirdihan nila sa nagligad nga hinampang. Gindayaw man sini ang mga players nga wala nagpadala sa kasubo kapag ka low moral sa duha kasunod-sunod nga kapirdihan. Balita Espesyal! Happy! It's a happy day for me! Action ba? Happy Thursday sa Aksyon. Ano? Ang solusyon kasi simplis na bla mo. Ano? Bakal bago. Tiyak problema, wala tayo nagbakal. Nano na. Ikaw pa. Mama. Hindi pa na problema. Kaya nga, ang cellphone mo tatlo kabilog. Ang isa lang ang na... Wala pa na gani, totally nga na destroyed eh. Oh, destroy. So may duha ka pa. Kagawad, Ems. Kagawad, Ems. Ikaw na bahala, Ems. Ha? Prepare your 70,000. Sige. Di sa Balita Special Action Boy, mga ano ni siya, mga benepisyo nga makuha sa pagkanta. Na, kanta to na Action Boy. Dalion tala ni kang iban sa sunod naman. Una Action Boy, ang pagkanta ko no, ng, ano ni gani hindi ka ko no bala mga ecstatic bala. Kay nagapagwain ni siya sang endorphins o kon ecstasy hormones. So happy hormones. So mga ecstatic ka. Pagkanta siya ni Action Boy, ma-release ang oxytocin, nga kundiin nga kilala ini bilang yakap hormone man kun Action Boy. Nga nagabulig nga malikawan ang sintomas ng stress, kag anxiety bilang Action Boy. Kanta-kanta ka lang. Ako makanta na ako karon. Hindi Anong kanta ko di para sa cellphone ko man? Ako na yun ang madilim. I love you, goodbye. Madilim ang iyong paligid. Hating gabing walang hanggan. Anyo at kulay ng mundo sa'yo'y pinagkaitan. Okay. Wala pa! Next Action Boy, ang last na ito na. Gahatag ini siya Action Boy sa nagabulig ang pagkanta sa imo nga mental faculties kag ini ang nagabulig bilang booster Action Boy. Kung ano ka bala, kung hindi ka bala maka-think straight, kung weary ikaw, kung may mga ginapalaligban kada, pero at the same time kinahanglan mo mag-obra, kinahanglan mo magpaminsar sa mga palaminsaron mo sa pamatag adlaw Action Boy. Kanta ka lang ko na. Tayo mo na guro Let si it flow, Action Fred guro ka mo na. One day, wala sumpon. Abi ko na ganing kanta na blang one day, isang araw. I napansin ko. Nakita ko one bird, isang ibon, flying, lumilipad. Pikita mo mga wala pulos. Ang kanta. Ara na sa wala. Ay, ara na gali. Naman Action Boy, hindi mo kuno tungod nga, hindi ka kuno, kung libagon ka bala, hindi ka na lang na mag-try sang amuina nga mga ano ni gani, nga mga mood booster bala Action Boy. Kung libagon ka. Dahil kung ikaw libagon, kung ikaw man nagkapamati, daw hindi ka makabalo nga libagon ka. Siyempre, sino pa bimadayo sa kagalingon mo, kundi ikaw lang, di ba la? Minsan pa ulang bumuhos ka, wag nang tumigil pa. Kanta ito ka namin? I can't get over. Ate mo lang na Action Boy. Susunod naman ang ano. Kaya doon init ang tangkugo ko. Ay, kalan. Sige lang kay... Ito na. Mahalo ko ba na karoon ma-Facebook Live tapos sendan niyo ko stars para makatipon ko, ano ni gani, fun para makabakal. Harap pa na mga stars gapo na? Sige pa na? Ay, wala na guro. Mangita ko pagi nga maka-stars. Agay, Sige na, kaya ano muna, kaya muna. Muna basta sa lawayon. Ha? Sa lawayon. Suluwayon, Ged? Balang hindi maglagaw kung ganyos. Malagaw. Hambali Action Eric, wala ko nung kakondisyon. Action Eric, silbi gaya ko yan, sobra mo daw.
magkanta, makapaguba man na sa atop nyo. Ala, habo yun. Habo yun kasi ang tupad balay. Correct, oo. Sige Anyway, inyo batihan na ito mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby na sa Aksyon Hotline with Aksyon Art Tayhupon. Ang inyo naman diri ng News Team. Aksyon Eden Aboso. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon